Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Senator Amy Marcos ginaduso kay paidalom sa red alert ang probinsya sa Negros Oriental kag Maguindanao bisan malayo pa ang pinili ay. Samtang ginhingad na sa isa sa mga gunman ang mastermind sa natabo nga pagpatay sa gobernador. Yaring report ni Nico Delfin. Ginalauman karon ni Senador Amy Marcos nga makatipon sa mga ebidensyang otoridad batok kay Congressman Arnie Teves nga karon ginhingadlan bilang mastermind sang isa sa mga gunman sa pagpatay kay Negros Oriental Governor Roel Digamo kag 8 ka iban pa nga mga individual. Nagapating senadora nga dapat mapatod ang iban pa nga mga naghimbon sa natabo nga pagpaniro sa sulod sang compound sa gobernador sa Banwa sang Pamplona sang nagligad nga Sabado. I heard that, and I'm hopeful that they complete all the evidence because clearly these suspects were merely hired, and it's essential that we get to the bottom of the conspiracy. And no matter how influential or how powerful, I think it's essential that the culprits should be punished. Ginduso man sang senador nga dapat mapaidalom sa red alert status ang probinsya sa Negros Oriental, subong man ang Maguindanao tugas ang sunod-sunod nga pagpamatay sa mga government officials, inibisan malayo pa man ang barangay elections. Dapat man suno sa iya nga tutukan sang law enforcement ang pagtapna sang ilegal nga armas kasubong sa mga matagas nga kalibre sang pusil nga nabawi sa mga gunmen nga nagpatay sa gobernador. And there's also been a series of killings ng mga kapitan, especially in Mindanao, sunod-sunod. Hindi ko alam kung paghahanda ito for the October polls for barangay and SK. We cannot allow this rampant lawlessness to carry on. It's essential that our law enforcers really be very, very careful about the illegal guns that are very rampant. We saw missile launchers and RPGs found in Dumaguete. I was completely shocked. Parang pang-Ukraine, hindi lang siya pang-assassination, pang-gera talaga. Si Senador Marcos nangyari sa probinsya para pangunahan ang pagpanagtag sang assistance to individuals in crisis situation o kun AX sa mga kababayenan sang Silay, Bacolod kag Kabangkalan City. Nico Delfin para sa DGCast Negros.